Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Reports, second portion. Sa ngalan ni Aksyon na Fred Salanga, kung naman Aksyon Artay Hupon, Aksyon Radio. diri kita sa Miyerkules nga pagpangalagad sa Aksyon Reports, second portion, petsa Huwebes na, no? Oktubre 6, tuig 2022. Aksyon Radio. Aryo, parte kuryente bilang balita, kundi ang balita dito sa national, subong ang ERC sa Manila ni siya kundi ang Energy Regulatory Commission. Amo ni siyang ginasaligan naton gintukod sa gobyerno ining komisyon in order nga ma-regulate niya especially ang mga pagtaas kung kuryente ang paghambalan, ang sukot. Ang subok nga balita sa nasyonal, because the ERC mismo naghambal, iniya sa isyo sa Meralco, tubla, no kay i-relate na karon diri sa lokal, ang isyo dito sa nasyonal, nga ti may ara sang plano or hirit nga increase, nga isukot ang sabahin sang Meralco kag duha ka planta kuno ni sang San Miguel Corporation bangod gati perti gyapon mo ang kamalahalon sang ginagamit abi para nga mag-andar ang mga planta, no? Amo nang isa sang realidad nga nagakalnabo to sa nasyonal. Ti siling sang ERC amo ni bala kung kaisa may regulating body katuod may ara nga tukod ang gobyerno nga ang ila papel mag-regulate, isa ka komisyon nga mag-regulate, magapatuman sa regulasyon agon nga hindi ka pinaggusto. Ang halimbawa no ining mga electric company nga magpetisyon lang magpinataas ang magpinataka lang mitaas sa sinuktanay sa kuryente. Ang problema galing may regulating body ka pero daw hindi mangyapon siya makapasiguro ho. Siling isang ERC, sige hindi kami kapasiguro nga hindi gina madayon ang plano sang Meralco ini sa Manila niya. Nga magpatuman sila sang increases sa ila sukot sa kuryente. Aksyon Radio. Kay ti man siling diri sa Meralco kag nya ang nagasupply sa amon di sang kuryente ho base bala sa kamalahalon sa mga imported products ang ginagamit nila para nga mag-andar ang makina o kung mag-operate ang mga planta. Ti bangod sang padayon nga increases ti ano na namon pagbawi karon kung sige man gyapon same lang ang price sang pagkuha sang Meralco for that matter kundi problema gid. Aksyon Radio. Kabalo kang intando kuning sa nasyonal kay diri sa lokal amo niho. Nagmeeting na si Mayor Albi Benitez, Governor Eugenio Lacson, upod sa nagkalain-lain nga mga stakeholders dis Negros ang Bacolod, gindiscuss man lang parte sa power rates kag ang isyu sa kuryente di sa aton sa Bacolod kag sa probinsya. Aksyon Radio. Kay perti man di sa aton mo kung isyu sa kuryente subong perti ang reklamo sa mga consumers wala kag tuo bangod sang kadako sang balayran. Number 2, ang intermittent nga supply o kung ining masami nga nagaluntad nga mga brownouts. Hindi malayo mag-amoni kay may ara kita tuod sa Energy Regulatory Commission. Di daway man sang mahimo na di. Ambot ko na nung nanging resulta na sang meeting kahapon sang hanay sang gobernador o kung sa aton opisyales sa probinsya ng syudad
upod sa naglain-lain na mga stakeholders, anong kasiguraduhan diya kung ano ang setup nga hindi magtaas naman ang bayaran sa kuryente. Aksyon! Nagtaas nga daan, pero ano diri matika ngay mo, nagod nga hindi pa ni madugangan ang bukol ta sa balayran ho. Aksyon! Radio! Kaya hindi ka na gani ka bakal sa magkinanglanon mo. O, amo na ang reason nga bisan ano ka super maskara subong iban daw, galagaw naman lang daw ay magagasto. Ano, magasto kay mo kadamo sa mga obligasyon kag balayran mo. Aksyon! Karon na sa action hotline kay check ta kung ano ang mga solusyon diri nano mga tika nga himuon di sang aton syudad kag probinsya. Ang mga stakeholders nga involved sa meeting nano ang mga na-come up nila diri nga mga solusyon. Kay ginatag ko lang to sa inyo nga idea ang sa Manila because no less than RC mismo gambal silang si RCT why tamimo da hindi kami kapasiguro nga why gisang increase yung patuman kay may reason man sila because of the increases sa mga imported products nga ginagamit agud mag-andar mga makinani sang mga planta nga nagasupply sang kuryente. Aksyon! Radio! Hindi ba tahom no? Do mo man na sa kuan sa presyo sang gatong bla. Ang nag-announce mga ni kisa sang increases every Tuesday Department of Energy kaya daw sila pagani justify sang pila ka mga increases ay only in the Philippines. Alas 6:43. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Pwerte man ni ang sitwasyon sa Negros Oriental nga probinsya ko. Kundi ang sitwasyon nga may gindula to bala no sang Comelec. Ang proclamation sang nauna nga nagdaog last May election, kundi may governor sa ilada na perdik ba ito si Gov. Ruel Digamo, ngabong incumbent governor sang Negros Oriental. So ang natabo mga kaaksyon, si Teves subong nagapungko as governor dira. Pero lately may desisyon nga nagwa nga nagdula sa tong proklamasyon, nag-nullify sa tong proclamation kay Governor Teves. In fact, si Governor Ruel Digamo nagpanumpa kay President BBM sa Malacanang to after nga bag-o ang proclamation, nagligad mga inadlaw, nga siya naman ang nagdaog kay atong Digamo nga nagpapili, nakitaan nga gingamit lang to sang kasumpong is politika. Sa Diasmong Negros Oriental tuto kay hindi manaog si Governor Teves sa ilas ni Kapitolyo. Mientras tanto nga wala siya kuno sa nakita nga finality kag desisyon coming from the Supreme Court. Aksyon! Radio! Sila nga kon may ara ginman sang ipapanaog di nga mando kag ginamaghalin sa bahin sang Korte Suprema ti patiho namon ay butang balon ang Negros Oriental sumong darwakon sa karayapa anda gobernador. Aksyon! Radio! Duha iyang ilang gobernador. Nami manatani nga duha ang imo sini opisyal no. Tigaling ano kagarot sini nga hindi ka trabaho karon di ka kadtos Kapitolyo karon sa Digamo. Ambot ano pag-resolve sini no kag ano kadasig ang pag-resolve sini nga problema. Aksyon! Radio! Take note kay iping nato ni isla mo isa lang kita ni kaisla ang oriental kag occidental ti may ginatrabaho kita sa buong daan nga Negros Island region way mo kuno problema ya sa kay Teves to nagligad ang NIR ti pero subong kun duwa silang nagaklaim nga governor na sa Negros Oriental paano ni man Aksyon! Radio! amatyagan kung ini ba lang ang mga problema subong dugangan pag inisang inibalang iya sang DILG nga memorandum actually gigin papadaog ning ladugay na ning desisyon nga dapat ang sole authority nga baka konfiskar sang driver's license ang LTO ginman mo tigaling may mga local ordinances nga ginpasar iya because daw perti nagikuno kaslawayon sa mga transport driver amo nang kinanglan gid may local ordinances. Tigaling nagpalayag kag nagpapanaog memorandum circular ang DILG do hindi pa klaro subong sa mga LGU kung ano ginang pagpatuman sini diri sa Bacolod tandaan nyo sige pagyapon ang pag-confiscate o pagkuha sa driver's license sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw Aksyon! Radio! tigong kaisa inang kabundol bla kapag resolve kahinay nga pag-resolve sini nga mga problema naga-resulta o kung dulot ini sang konflikto kag confusion sa partiya sang local government unit no, sa aton mga law enforcement unit unless nga mapadasig tani i-resolve ini mga kaaksyon. Aksyon! Di ka ba pa ha? Madasig ini
Like for example, basta problema, Madras Negros Oriental, sila gobernador, kabay pa tani masetol na ni, libog ulo ka mga Negros Oriental ni, no? Negrosanon sa Oriental ni, kung paano nang ila sitwasyon, bro. Aksyon! Radio! Kandri man sa aton, no, sa Bacolod, tilantawon tani kay bala sigihon niya siling sambitaw unless siya mayara kami mabaton communication, tiyon tato namon ang pagpatuman sining ordinansa nga pwede kami makakuha sang driver's license or makakonfiscate sang driver's license sa mga airing drivers. Action Reports, second portion. Alas 6:52. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, mascara, oh, balik you home, mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple.
Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed ka mo, kani amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Reports, second portion. Why na kita tiyempo, impunto alas 7 na. Ang iban karon nga mga mensahe ninyo, pakaronan na sa Action Hotline na pwede. Aksyon Radio. Standby na sa Action na Balita Morning Edition with Action Boy Duran kag Action Eden Abuso. Sa ngalan ni Action Fred Salanga, ako naman Action Artay Hupon, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio. Paano ka